Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng aton top stories subong nga adlaw, October 29, 2024. BCPO magapabilin nga naka-full alert sa Tigkalalag, karaoke kag perya pagadumilian sa mga patio. Hearing angod sa ginaligar irregularidad sa mga infra projects sa Silay City, ipatuman sa Nobyembre 5. Transaksyon sa illegal nga droga, ginatudlo rason sa pagpaniro sa Barangay Tangub. Task Force Spaghetti Wires, balik operasyon na sa Dalan Lakson sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, mga electric jeepney nagsugod na biyahe sa Bacolod. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo nga Leon ang nagbas kung nagid kag posible mangin super typhoon samtang nagapalapit sa Batanes. Ang severe tropical storm Leon as of 4 p.m. ang yara na sa 505 kilometers east ang Tuguegarao City, Cagayan. May kabaskugon ini nga 150 kilometers per hour kag pagmadlos nga 185 kilometers per hour. May pila ka mga area sa northern Luzon ang ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 2 kag number 1, bangod sa bagyo. Moderate to intense rains ang maeksperiensya sa Ilocos, Cordillera, Cagayan Valley, Mimaropa, Western Visayas, kag sa Negros. Ang Bagyo Leon ang ginapaabot nga mangin isa ka super typhoon. Magapalapit ini sa Batanes sa Huwebes, kag magalandfall sa southeastern Taiwan. Magagwa sa Philippine Area of Responsibility si Leon sa Biyernes. Sa number 9, kahalitan sang Bagyo Christine sa Kasapatan ang nagdangat sa 400,000 pesos. May 1,300 ka mga broiler ang nagkalamatay sunod sa Provincial Veterinary Office sa Barangay San Isidro sa Pontevedra. Kalabanan man sa mga nagkalamatay, mga piso. May mga napatay man nga tinday sang karabaw kag kabayo bangod sang hypothermia o kuntuman katugnaw kasubong man pagkalumos. Gani nagaabiso ang PVO nga sa tion sang malain nga tiyempo ibutang sa mataas nga lugar ang mga kasapatan. Agud to malikawan man ang pagkalumos. Suno kay Dr. Placida Lemana, ang provincial veterinarian, 5 ka mga banwa kag syudad sa 4th District ang nagreport sang kahalitan kag ini ang nagalakip sang Bago City, Pontevedra, Pulupandan, La Carlota City kag Valladolid. 1,300 plus ka broiler na ano siya na nagtugnaw, no. So amo na nga medyo dako ang damage dira. Estimated ni nga damage na reported sang LGU, more or less mga ano ni siya, mga 400,000. Sa number 8, ginabuga nga sulfur dioxide sa bulkan Kanlaon, liwat nagdangat sa masobra 10,000 ka tonelada. Ini ang ikalima nga pinakamataas nga gas emissions sa bulkan Kanlaon, humalin sang ginatakos na ang gas emission. Sa 10 p.m. advisory nga ginpagwa sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, antes naglupok ang bulkan sang Hunyo 3 sini nga tuig. Yara lang sa masobra 1,000 ka tonelada ang average sang ginabuga sini nga sulfur dioxide. Pagkatapos ang paglupok naga-average naman ang gas emission sang bulkan sa masobra 4,000 ka tonelada kada adlaw. Kagabi yara na sa 10,075 tons per day ang average nga sulfur dioxide nga ginabuga sang bulkan. Napanimahuan ang supre sa pila ka mga barangay sa Kanlaon City. Paandam sang PHIVOLCS, likawan ang exposure sa sulfur dioxide. Magtinir sa sulod balay kag magpanarado sang pertahan kag mga bintana. Maggamit sang
N95 nga mask kung nagapanimaho ang asupre. Mag-inom sa madamo nga tubig para malikawan ang irritation sa mata kag tutunan. Nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2, buot silingon, may nagapadayon pa nga mga aktibidad sa bulkan. Ang pagbuka sa nga mataas nga volume ng sulfur dioxide nagakahulugan sa posibilidad sa paglupok sa bulkan kag pagbutang sa bulkan sa mas mataas nga alert level. Sa number 7, paghimo sa mga spaghetti wire sa Dalan Lacson, liwat ginsuguran sa katapos ng Task Force Spaghetti Wire sa Bacolod. Nagbalik saka sa mga poste ang mga linemen ang telecommunications company para manglalas kag maghimos sa mga kable nga nagalinambod kag nagasablag sa dalanon sa Bacolod kainas ang aga. Halin sa Dalan Lizares kag Lacson Street, ginlimpyuhan nila ang ilang mga linya pakadto sa Bacolod Public Plaza. Ginsiling ni Councilor Pau C. nga nagapamuno sa Task Force Spaghetti Wires, madako pang kinahanglan nga ulubrahon agud mahimos ang tanan nga mga spaghetti wires o kung ang mga nagalaylay kag nagalinambod nga kable sa syudad para man nga mabuhinan ang ginakabig eyesore sa mga dalanon. Gani padayon ang iya panawagan sa mga telco kag bisan sa distribution utility nga tagaan atensyon ang kampanya nga nasuguran sa Benitez administration. Ginaduso na karon sa konseho ang ordinansa nga maga-require sa mga telco kag electric distribution utility nga magpatuman sang underground cabling system project para mapahagan-hagan ang kadamuon sang mga spaghetti wires. Pero kung sa makita ko, damo-damo, pag sa malubrahon, kaya mo na nga ayogid ko sa mga telcos, wala ang cooperation nila, kag ang commitment. Pero nakita ko ka namin, manong kay Ari, manditanan ang telcos ta, nagabot man sila. So, ang importante nga, masuguran gid naton liwat matinluan ta ang Bacolod, kiti isa gid ni ka plan ni Mayor. Sa number 6, paday ng pagpangita sa 23 anyos nga missing sa Negros Oriental. Sa Tanhay City, ginpadayon ang pagpangita sa missing nga 23 anyos nga si Kevin sa Hinutungan River. Sa report sa DRRMO sa Tanhay City, nakalabot na sila sa isa ka quarry site sa pagpangita sa biktima bangod may napanimahuan sa among nga area. Pati ang Philippine Army ang nagbulig na pangita kag tag-iya sa quarry site ang nagpahulam na sang backhoe. Ang biktima kag iya nga upod ang nagapangisda sa suba sa barangay Mamburao, Banwasang Pamplona sang Oktubre 23. Pero bangod sa mabulok nga ulan, nagdaludo ang tubig sa suba kag naanod ang duha. Ang isa nakaluwas samtang si Kevin na missing. Nagapati ang rescuers nga nakalabot na sa Tanhay City ang biktima bangod nagaangot diri ang suba sang Pamplona. Sa number 5, transaksyon sa iligal nga droga ang ginatudlo nga rason sa pagpatay sa isa ka lalaki sa barangay Tangub sa Bacolod. Nakaagi na preso sa kaso nga may angot sa iligal nga droga si Christopher Zuniga. Si Zuniga ang gintiro sa may highway sa Araneta sa barangay Tangub sa Bacolod sa Sabado. Sunod sa kay pulisa Captain Ricky Cayaw, ang commander sa Police Station 8 2018 na preso ang biktima kag nakagwa sang 2023 kay na-dismiss ang iya kaso nga may kangtanan sa iligal nga droga. Dugang pa ni Cayaw, dako ang posibilidad nga may angot sa gihapon sa iligal nga droga ang motibo sa pagpatay kay Zuniga. Padayon ng ila investigasyon sa pagkilala sa suspect nga sunod sa PNP, posible katransaksyon niya man sa iligal nga droga. Sa number 4, Mayor Albi Benitez manglibre sang spaghetti kay anay Mayor Evelio Binglio Rardia nga nagligad pa nga nagapang-agda sa mga pagkaon. Hindi lang libre nga pagkaon pagi sa kapin 2.5 million pesos nga food vouchers ang gindonate ni Mayor Albi Benitez para mabuligan ang mga kiosk renters nga apektado sa Typhoon Christine dungan sa Mascara Festival celebration. Nag-offer man siya sang libre nga spaghetti
ini kay Anay Mayor Evelio Lunardia nga nagligad pa nagapang-agda sang suman kag spaghetti. Ang anay alkalde ang nagbisita man sa nagligad nga gabi sa mga nagarenta sang kiosko sa Bacolod Public Plaza nga labi nga naapektuhan sang maulanon nga panahon. Hindi mapatod kun ang ginatumod ni Leonardia tuhoy sa suman ang may kangtanan sa relasyon sa mga kaalyado sang alkalde sa Asenso Bacolod kag ang spaghetti naman sa mga nagalaylay kag nagalinambod nga linya sang kable nga kabahin sa prioridad sang Benitez administration. Para kay Benitez, importante nga nahangpan sang publiko ang direksyon sa iya panghimanwa kag ang tinutuyo sang ginapatuman nga programa para sa palaabuton. Nalakip na diri ang paghawan sa mga spaghetti wires kag ang pagduso sang underground cabling system para sa ginahandom nga super city. The difference of what we're doing right now is we have a vision and we have a direction where to go. As far as Bacolod is concerned, they have a clear understanding kung ano ang atong nakatuan. Hindi mo sa libre niya. Hindi na tawag kasi Sa number 3, ginapasapasahan karon sa social media ang video ng isa ka ido nga nakit-an yara sa tunga sang dalan lakson sa Bacolod City. Suno kay Carlene Joan Villarias nga amo ang nagkuha sang video samtang nagahulat sila nga mag-green o kung mag-go ang traffic light sa dalan lakson sa Banga Ramos sa 7:40 kainas ang aga. Nakita niya ang ido nga para sa iya kasubong nga nagasunod sa ginamando sang iya nga amo. Madamo man na nagahambal nga daw well-trained ang ido pero nabalaka siya sa safety sang ido kasubong man sa mga motorista. Suno kay Spy the Killing nga isa ka dog trainer wala man nahibaluan ang motibo sa ginapatihan amo pero kung luya gid man niya kuntani nga i-train ang iya ido yara dapat sila sa kilid sang dalan. Hindi safe para sa ido bangod sa kadamos ng salakyan nga ginasugata kag hindi man safe sa iban nga mga motorista nga hindi manegar basi maaksidente man sa paglikaw sa ido. Wala man sa problema nga magpabugal sa ido pero dapat bangin responsable agud to wala man sa may mabutang sa alang-alang. Gani responsible pet ownership ang ginapanawagan. Mismo ang mga netizens ang nagpabutyag man sa ilang nga kabalaka sa sitwasyon base sa mga comments. Sa pahayag nga ginpagwa sa nga Backup Project PH, isa ka pagsupak sa Republic Act 9482 ang pagtugot sa ido sa mga public nga lugar nga wala sang leash. Ginsiling naman ni Bacolod Traffic Authority Deputy Jose Antonio Robelio nga bangod man sang peligro, hindi nagakaangay nga mayara sa ido sa National Highway. Kung mayara gid man sang formal nga reklamo angot diri, pwede nila mapatuhoy sa City Veterinary Office. Dugang pa ni Robelio, wala naka-helmet ang ginapatihan amo sang ido nga isa man ka violation. May obstruction violation man kung makilala ang amo nga driver sa motorsiklo suno sa bitaw. As of press time, wala pa sang may nakakilala sa natungdan nga persona. Sa number 2, sa Nobyembre 5, natala ng hearing sa Committee on Public Accounts ng Kongreso angot sa ginaalegar irregularity sa procurement process ang infrastructure kag ipahan pagid nga proyekto sa Silay City. Angot sa amo nga scheduled hearing sa Belmonte Hall sa House of Representatives kag sa tuyo sang transparency kag public service, ginaagda si Silay City Mayor Judith Gallego sa pagtambong. Ang investigasyon na ginapa-extend man sa city administrators ng Silay, mga opisyales kakatapos ang Bids and Awards Committee, City Engineering Office, ang Silay City Obo, kasubuman ang Budget Accounting and Treasury Offices nga may angot sa amo nga pagpangusisa. Inang initial hearing sa privilege speech ni Congressman Joseph Stephen Paduano nga gindeliver sa atong Setyembre 9 sa tuyo nga ma-address ang ginaalegar irregularities sa procurement sa 1.5
2.4 billion pesos nga balor sa infrastructure kag iban pa nga mga proyekto. Ginkumpirma ni Gallego nga nabato niya ang imbitasyon pero ini ang iya pa nga ginaplastar labi na nga may activity man sa silay angot sa Negros Day celebration sa amo nga adlaw. Damlag pa ginhimo tignan ni Gallego ang mga alegasyon kag nagpanindugan nga nasunod ang mga proseso. Ako pa kasubong kuha na akong ginatanaw. Kendo na Hindi pa ko pa kuha ng subongan, hindi pa kasubong kayo napagusmong kayo ginamang sa akin. Hindi ko na natin pa kasubong. Pero makakadtake ito. Makadtake. Silver 5 na siya. Kung kayo ginatanaw, kung matisubong na nito, makakadtake ng activity. Kag sa number 1, kapulisan magapabilin nga full alert sa Tigkalalag, karaoke kag perya ang pagadumilian sa mga patio. May report si Nico Delfin. Nakapauli na ang kadamaan sa mga security forces nga nagbulig sa pagpasiguro sa matawhay nga Mascara Festival 2024 sa Bacolod. Pero ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Jeresti Coronica nga magapabilin nga naka-full alert gihapon ang kapulisan para sa natalana nga pista minatay. Magluwas nga dumilian ang mga patalom kag makahulubog nga ilimnon sa mga patio, hindi man tugutan sang kapulisan ang magkaraoke kag sugal. Hindi pwede mag-concert. Sa imong no gambling allowed. Since you will be the security, there is a 3 festival sites na ang kiosks are still open is until October 31. So, amo man na ang pag-start sa deployment natin sa mga cemeteries. So, we have 14 cemeteries. Sa interagency coordination meeting, ginmando ni Mayor Albi Benitez ang pagpasiguro nga mangin malinong ang pista minatay. Kaupod sa mga pagsinapol ang katapos ang BCPO, POSO, DRMO kag Bureau of Fire Protection nga magapasiguro sang fire safe holiday sa pagdumdum sa mga minatay. Since the start of Mascara on October 11, we have been on full alert status. So until Samtang aprobado na sang konseho ang pagpatuman sang partial road closure sa mga dalan palibot sa Bacolod Public Plaza para mangin designated area sang baligyan sang bulak dungan sa pagpalawig sang operation sa mga kiosko. Pero suno kay Councilor Celia Flor, ang Gatuslaw kag Araneta Street lang ang gamiton sa mga flower vendors agud mapaiway ang paggutok sa lakat sang trapiko. Dugang diri ang Burgos Street sa tubang sang Burgos Public Market kag Bacolod North Public Cemetery kag subong man sa Libertad Public Market. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, biyahe sa mga electric jeepney sa Bacolod nagsugod na. Mga driver ang satisfied sa performance ng pasahero nga salakyan sa ila pagbiyahe. May report si Nico Delfin. Halos puno sang pasahero ang mga electric jeepney nga nagsugod na biyahe Fortune Town kag Central Market sa Bacolod humalin sang weekend. Ginsiling sang driver nga si Antonio Gutang. Matawhay lang ang biyahe bangod bisan siya ang wala sang may masimutan nga aso, hindi pareho sang traditional jeepney nga sadto ginabiyahe niya kada adlaw. Okay man siya. Ay man siya kay iwas pollution. Kasi electric man. Di ang mga mga problema nga bukod kabudlayan nga na-encounter. Why man? Ginpahayag ni Robert Serrada, Chief Operating Officer sang Jiangsu Fengshuan New Energy Power Corporation nga mo naga-manufacture sang e-jeepney nga may dugang pangalima ka mga e-jeep units ang natalana magabiyahe sa Fortune Town Central Market nga rota. Masobra sa 20 pa ka mga units ang gin-order sang modernized jeepney cooperative sa Bacolod. That's the charge. So, buong sa Ayala. Kahit sa Ayala, may free oo. Pero we are trying to work out na mabutang sila sa ilang charging station sila garahe. Sila na mabayad or free na sa duty? Sila na mabayad. Ang charger, free tungkol na yung unit sila na provide to free charger. Daw support sila. Pero sila na yung makaset up. Kamusta ang plan for manufacturing site din?
Ang manufacturing side niya will depend on the demand siya mo. Kung mayong demand, then definitely they will put up the manufacturing plant. Pero that's our mid to long term goal, mga 2 years to 3 years. Once mas stable ng market, that's the goal. Ang electric jeepney, ang kabahin sa mga ginaduso ni Mayor Albi Benitez agod nga mabuligan ang katapos ang transport sector sa masaming pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo kasubong man nga mapasanyog pa ang kampanya angod sa environmental protection. Ginasugura naman sang LGU ang pag-establish ng duwa ka mga green lanes nga mangindugang nga rota para sa mga e-jeepney sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, kitang naga-shoutout sa aton nga mga viewers. Kay Romel Mahilom Galio, maayong hapon. Kasubuman kay Julie Panes Esporsado. Kay Gorzal Ramos Mary Rose, maayong hapon man. And of course, kay Sir Ronnie Baldonado and kay Lily Paes, maayong hapon. And mayara kita nagapag-greet si Car 3 Taker. Paki-greet advance happy birthday sa akon nga misis nga si Maria Cecil Bernadas. Madam ugid nga salamat, regular viewer from Vegas. Advance happy birthday man. Kag amoyato ang top 10 stories of the day tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.